Sa number 2, nagalaom sa karon si Dumaguete City Felipe Remolyo mapirmahan na sa presidente ang NIR bill para mangin isa na kalayi. 3 ka adlaw ang nagligad, nagsabit na si Remolyo sang iya nga comment angon sa NIR bill nga sa karon naghulat sang desisyon sang presidente. Nagapanindugan sila sunod sa kay Remolyo nga dapat badayon ang NIR. Sa Mayo 20, ginapaabot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Dumaguete para sa pagpanagtag sang CLOA. Sa tunga sa pagpamatok sang Diocese of Dumaguete sa NIR sunod sa kay Remolyo, may mga consultation nga napatuman. Nag-operate na gani ang NIR sang tiun ni Presidente Benigno Aquino III. Kagin-repeal ni Presidente Rodrigo Duterte sang iya nga tiun nga wala man gani sang may natabo nga consultation. Isa man ka political move yadto sunod sa kay Remolyo. Dugang pa niya, palareho man lang nga Pilipino gani wala sa problema sa ginasiling nga issue sa kultura sa tunga sa Negros Occidental kag Oriental. Handa na sila para sa NIR kag may lote na nga natigana para sa regional offices sa tiun nga matigayo na ang pag-operate sang NIR. I am about 90% sure. Hopefully before May 20. Kasi pupunta si Presidente dito sa Dumaguete to distribute mga CLOAS, Certificate of Land Ownership, sa Agrarian Reform Program project ito. So, hopefully by then, matatapos na kasi kami, pinapagawa kami ng mga mga comments. I already commented that 3 days ago. Na talagang ituloy na yan kasi matagal na yan. In fact, ready na kami dito sa Dumaguete. Naka-reserve na ako ng mga lote dito for government center. Libre.